kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Isa ka PWD nga Iloy kag iya 3 ka tuig nga bata patay matapos matrap sa nagakasunog nila nga balay sa barangay Takuling sa Bacolod City kainasang aga. Ang 3 ka tuig nga bata wala makagwa kay hindi niya luyag bayaan ang iya nga Iloy. Yaring report ni Nico Delfin. Nagahilibio ng himata sang pamilya Itchon samtang ginaulo-uluhan ni Mayor Aldi Benitez nga nagbisita sa mga nasunugan sa Purok Bayanihan sa barangay Takuling kainasang aga. Ang mag-Iloy nga si Minjel Itchon, 39 anyos, kag ang iya 3 ka tuig nga bata nga babae, ang wala makaluwas ang napatay sang matrap sa sulod sang ilan na sunog nga balay. Suno sila mga kaingod balay, nakitaan pa nilang Iloy nga isa ka person with disability bangod na kaagi stroke nga nagtinguha nga mapagwang iya anak sa bintana. Pero napaslawan siya, rason nga lunsay sila nga natrap sa sunog. Lang nakakita nga dito na naaral ko sa ikon na galaw. Oo. Dira na sa nagsuot nga doon nakasangit sa lang way sa kagwa. Pero wala siya nagbalik kung nasulod balay, ang bata. Maay na sa Kung pag ginpalapaw lang sa nanay sa sa Kaya kudan. hindi ko magawa ang bata kay dito ga gusto ko ng iloy ang doon. Balikan. Nagbalik sa nangagaw nga makagwa sa doon. Anom tanan ka mga balay nga ginaistaran sang ulo ka pamilya ang gintupok sang kalayo. Suno kay City Fire Marshal Chief Inspector Stephen Hardilesa sa Bacolod City BFP, mahimo ang napabayaan nga linuto o kon electrical in nature ang ginhalinan sang kalayo. One contiguous structure na nakaangot siya sa iban nga panimalay nga pamilya man nila. Pamilya man sa aton sini mga fire victim. So ang na-identify naton dara subong i-subject bagay sa aton sini nga pag-process sa aton sa mga investigador para nga ma-determine tagid kung ano ang origin, ano ang cause of fire sa after na-determine naton ang origin. Kag of course sa aton sini panglantaw either electrical or napabayaan nga luto, no, i-determine nato na sa sunod pagid naton nga pag-process sang fire scene. Despite nga lapit lang aton sini nga fire truck sa Libertad fire substation, ang kadasikon sang kalayo sa light materials hindi mo gid mapulong, dasig na siya magdalagan, magkaon, maglamon once nga maka-take off na nasa sa level sa temperature nga iya free burning na siya, no. So dugang pa nga may handicap ang aton sini nga fire victim nga hindi siya dali-dali makadalagan. Most probably ginaulikid man ang iya 5 years old nga bata. Para malikawan ang kasubong sini nga mga insidente, luyag ni Mayor Benitez nga ma-identify ang makabig nga mga fire-prone areas sa Bacolod. Kung gusto mabalaan, how do we prevent future nga incidents nga amo ni matabunuan? Gusto mabalaan kung di naghalin, ano ang rason, ano mga preventions na dito mahimo. Ang barangay upod sa local government ang nagpasalig na sang ayuda para sa mga nahalitan sang sunog. May mga water na, may food packs, may hygiene. Ang sa barangay, immediate hot meals para siguro i-dialogue ta sila for rebuilding of houses. Sa evacuation center sang syudad sa barangay Takuling, temporaryo nga ipahamtang ang mga pamilya nga nawadaan sang puluyan. Tunan man sang syudad ang paghatag sa ila sang relocation site kung luyag nila magsaylo sang ilistaran. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.